Kwantang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center ini may kangtanan sa SP sanggunian panunsod blaho nagpasar sang ordinansa nga nagahatag otoridad sa City Mayor's Office nga magpatigayon sang trade fair dira sa Dalan Gonzaga and gatuslaw man amo na da siguro proti ambot ko nagsugod na dira. Hibaloon tabing report ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Sa detalye sining balita, Aksyon Dale. Action rights kadamo sa mga grupo, sa mga magagmay nga negosyante nagapangayo sang permit o kon authorization na gikan sa sangko ng panglungsod. Kapon mahimo makabaligya sila action rights or trade fair dira sa may Dalan Gonzaga kag Dalan Gatuslao dira sa may palibot sa Bacolod City Public Plaza Action Rex o galing according kay Bacolod Councilor Dindo Ramos ang chair sang Committee on Law Action Rex ang sangko ng panglungsod hindi sila direkta nga makahatag sang permit Action Rex o kung wala sila bisang poder nga maghatag sang permiso nga ini nga grupo sa mga negosyante ang tugutan nga magnegosyo dira sa may palibot sa Bacolod Public Plaza. Rason nga nagpangabay ang City Council sang legal opinion sang City Legal Office nga nagapangayo kung ano ang pwede nga mahimo action rex. According kay Councilor Ramos, ang sabat diri sang City Legal Office dapat magpasal sila sang ordinansa ang City Council nga nagahatag sa authority sa syudad nga magpatigayon sang trade fair dira sa may Dalan Gonzaga kag Gatuslao Action Rex. Kung madumduman ti ang Dalan Rizal dira sa Giapon sa Plaza kag portion sang Gatuslao pinapalagiyan ni Action Rex ka simbahan nga ti amuna may iya sang approval sa City Council subject sa gintalana nga health protocol sa Bacolod Emergency Operations Center nga magpatigayon sa sang trade fair umpisa November 1 onwards until December 2021 Action Rexa. Sa portion sa Gonzaga kag Gatuslao according kay Councilor Dindo Ramos, bangod nga madamo pa sa mga grupo nagapangayo din sang permit nga kung pwede magpwesto man sila magbaligya. Rason nga ginpasal last week sa Action Rex sa first, second, kag third and final reading ang pag-grant sa authority sa City Mayor's Office nga pwede mag-conduct sang trade fair. Sila man ang mag-identify sa mga beneficiary or sin-order ang mga negosyo ang tugutan Action Rex nga magbaligya along Gonzaga kag Gatuslao. According kay Councilor Dindo Ramos, wala nabutang or hindi na kinahanglan nga magpatigayon pa sang public hearing sining proposed ordinance bangod wala man sang final provision Action Rex ang ginpasar ng ordinance on the floor. And sa ito sunod sa yati depende na sa City Administrator's Office or sa City Mayor's Office or sa sectoral concern man ang pagpatigayon dira sa trade fair along Gonzaga kag Gatuslao Action Rex. Aring tingoga ni Councilor Dindo Ramos. Dito determine kung bala sila ng rightful beneficiary sa silang programa. So, ang gaalam mo authority ang city, pero city, lagi sa sectoral concern o sa administrator sila, determine mo kung ang kanila. Hindi lang isa sa grupo nagkapangayo dira o damo pagit. Kalamo. So, gusto naman niya nang hindi lang kami ma-determine kasi hindi mo kami ang ma-determine din mo. Daan naman ay issue siya sa city. O city na kapain na sa amin. Naman ang city, di ba ito? Kaya daan naman ang sensitivity, di ba ito? Kanda kay sa ite. Kasi naman sa sila yung siya kanila. Ano ka deserve sa pinaka-review. Agran talaga ini wala na butang sa ordinance, no? Wala. Ano na kami dito sa kasama ng city to use the area for trade purposes for the city to identify and secretary identify the beneficiaries. Action Rex na batian ang tingog ni Councilor Dindo Ramos ang according siya ginalantaw nga tiyamo man ang tika nga ginobra sa SP para mabuligan nga maka-revive ang ekonomiya kag makabulig man sa mga small businesses diri sa may syudad sa Bacolod Action Rex. So ang klaro sa karon ati ang simbahan nag-start na dira sa may Gonzaga sa may Along Rizal kag portion sa may Gatuslao sa may tubangan dira sang Mercy Establishment Action Rex. Samtang sa may Gonzaga naman kag Gatuslao nga owned ang property ginapanagayan sa sila sa Bacolod so far wala pa dira kay di amo na ang City Mayor's Office para mag-decide kung sino mga qualified beneficiaryo ang hatagan sa permita magbaligya sang trade fair dira sa sinang mga lugar sa palabuton nga Disyembre 2021.